second portion. Di kalidad kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes sa 4 na bulan sang Marso tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton arangkadahon karon nga adlaw. 70% kuno sang party list nga grupo ginagamit sa mga pamilya sang politiko, dalagko nga negosyante militar. Ang iban kuno may kaso kriminal pa sa korte. Presidente Rodrigo Duterte nanawagan na sa Kongreso i-review na ang OL Deregulation Law. Bag-o nga evacuation center ginton over sa DPWH Region 6 sa siyudad sang Bacolod. Bao sa Ukraine, grabe ha. Galinyada to mo sa baligaan armas ang mga pubuluyo. Bakal armas. Di sa una ko tagdatlo kasi mana kag-iriles. Subong itagtatlo. Dua kadlaw ya hatag dayon ng armas. Proteksyonan ang ilalawas kag ang ila komunidad. Ining balita kag isyo giladulong sa aton sang di Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Ano ini? Ang ginpagwa sang election watchdog kontra Daya. Porteo, ang arangkada nila nya 7 sa tagsa kada pulo nga party list nga grupo kontrolado sa mga pamilya sang politiko, dalagko nga negosyante, kag sa mga opisyal sa gobyerno. Ang iban kuno may kaso pa kriminal sa korte. 120 sa 170 city ka grupo sang party list kilala nga may angot sa dalagko nga negosyante, pamilya sang politiko, iban sa incumbent kag lokal nga opisyal, may koneksyon sa gobyerno kag militar. Ang ila mga ngalan sini ara pa may mga kaso kriminal sa korte. Siling sang watchdog kontra Daya, ang kumilit dapat magpatag na padayo nila ginapahanugutan nga dapat kuntani mga marginalized nga grupo ang mga representante o kon representante sa kamara. Kung party list ka, kinalan, nagarepresentar ikaw sa matudtuod nga mga mangunguma, mangingisda, kag iban pa. Ang nagkakatabo subong, ang party list nga grupo, hindi ginmantanan na ay ginapadalagan sa mga negosyante, manggaran, politiko, kag militar. 44 ka party list ang kontrolado sang pamilya sang politiko. 21 may koneksyon sa dalagko nga negosyante. Samtang 34 hindi maintindihan kundiin kag sino ang ila gina-representahan. 32 ang may koneksyon sa militar. 19 ang may pinding nga kaso kriminal sa korte. Di siling sang election watchdog kontra Daya, dako nga budget kanugon nga ginaalukar sini mga party list nga iban nga wala gidinimuan, wala performance, ginbutang lang sang ila padrina kag mga padrino. Porte, no? Sa interes sa dalagko nga politiko, negosyante o si kwarta, suno sa watchdog kontra Daya
ano ang reaksyon sini sa Comelec? Di hamak ginatos ka mga partiles, wat puros magali. Gasto lang, bahinan sang budget, wala man performance, ini sila ginagamit lang sang pila ka mga impluensyado, politiko, negosyante, militar, kag iban pa. Anong simo, Comelec? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag Sa kadugan sang aton sini mga kauturan sa dalanon gasinggitan nga ibasura na ang oil deregulation law bag-o lang na dumduman sang aton mga mamalida. Si Presidente Rodrigo na mismo nanawagan sa Kongreso i-review ang oil deregulation law. Dapat dugay na ini. Kay man porte ini nga klase layi. Layi iya nga kontra sa aton mga grupo sang transportasyon kag mga jeepney. Kaya nga andom sini, wala kunta ni monopoliya bala. Siling ni anay, presidente, kag anay senador Gloria, Macapagal Arroyo, nya nami ni. Balo kanya, kung imuon tani nga laye, may kompetensya nay. Kung ang COL, Caltex, ang iban pa, magpasaka sang gatong, ang iban mapanubo. So, abot silingon, may ara kita sa ligan, nga kung mapataas silang iban magpanubo. Sos, disgrasya, kinartel, ang tanan nga mga oil, kag tanan nga nagaprodukto, sang gatong, kag nagabaligya, aba, nagtinawganay. Kung magsaka ang isa, saka tanan, disgrasya, ang transport nga grupo. Amo ini siya. Ang Oil Industry Deregulation Act of 1998. Kadumdum ka mo? Oh. Ang aton gobyerno o kung ining Department of Energy, otorisado siya sa ano? Sa pagmonitor lang sa international kag domestic nga paghulag sang presyo sang petrolyo. Monitor lang siya, pero wala siya mahimo. Higot ang gamot niya may pusas, kay nagbuwa kita layi, nga kontra sa aton sini
mga jeepney operator kag driver kag mga nagagamit sang gatong. Amo sila mo, usto ka lang sa monitor wala ka may mo pag gusto lang ang international market sa presyo sang gatong nila kay nagbuhat bang kitalayi nga pabor sa ila. Bao gin pamatian ko gapon si Kose bala ang Secretary of Energy. Sila niya siguro maayo ni para makauntat kita kag makakinot kita sang gatong untaton ta ang mga karaban motorcade sa mga politiko ay abi po tatada damo sang lantawon tabi hangkaton ta ni Scotia abi po tatada motorcade at kagaraban kay chimpo eleksyon subong wala na gid iban nga medyos ang mga karaban niya ikaw politiko ka man ang karaban niya kag motorcade mo hagal mo hilabot kamo yang dapat nga magkakasin ning oil deregulation law kay layi ini nga wala nyo ginamindar malawig na nga tinuig. Kay manti, kung may saka ang presyo sa gatong, may ganit man ang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, 22 kadasig sang oras. Tandugon ko lang makadali, ining turnover sang DPWH Region 6 sa siyudad sa Bacolod ang ikadua bag-o gintukod nga evacuation center nga nahamtang blada sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling. Ini nga proyekto nagabalor 39.5 milyones kay ini din inagurahan ini kahapon Marso 3. Ano ang nakita naton dire? Dintabungan ini ni Congressman Greg Gasataya kag Mayor Leonardia kag DPWH Region 6 Director Tiburcio Canlas. Ang nakita ko dire nga kon kaayuhan kag proyekto para sa Bacolod, wala kabilinggan kung nagbulagay man kag nagsipakay sang partido. Ang mga opisyal sa Bacolod nagaupod basta kayuhan kag proyekto sa isa ka syudad. Amo ning classic nga himplo bla, bisan mag-ining kwentuhanay pa kamo sa maabot nga eleksyon, bisan lain kamo nga partido, dapat hindi pagpunggan ang proyekto. Kon para sa tao, bay anay politika, upod anay. Amo niyo makita naton si Congressman Greg Sataya kag Mayor Bing Leonardia sa una ti upod subong nagbulag patas kag may nagkalain-lain nga partido. Pero ang talalopang doon dire, maayong balita bangod bisan
nag-iningkwentruhan na sa nagkalain-lain nga partido basta gani proyekto sa Bacolod nagaupod. Amo ning gusto. Hindi kay kung kontrapartido ka, kung may ara proyekto, yan hindi ka magkanto. Balabagan mo pa. Amo na nagkalatabo sa una, nga wala na dayon ang lagko nga proyekto sa Bacolod. Kay bangod sa perting nga pamulitika, kung hindi imo proyekto, hindi sila magkanto. Kung congressman ka, kag mayor ka, kung iya sa mayor, hindi magkantong congressman. Kung iya sa congressman, hindi magkantong mayor. Ti sinong dihado di, kundi pumuluyo. Ti basta proyekto gani, bayan ng politika, bayang mga partido politikal, upod para sa progreso, para sa asinso sa syudad sa Bacolod. Ti kumplito ko? May progreso, may asinso. No? Wala sang... Hinahapinan man ang piyak ang iyang panawagan progreso at piyak asinso. Ti upod sila si Congressman Greg Sataya kag Mayor Bing Leonardia. Action Radio Philippine Standard Time last 75. Mabalik ako pagkatapos ini. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Di lang kay Aksyon Dale Salazar. Advance happy birthday man buwas Marso 5 kay Jerome Solinap. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.